Gindeklara nga dead on arrival pag-abot sa ospital ang driver sa motorsiklo nga si Arnold Rinaldo sang Ginbaliwan, New Washington, Aklan matapos sa disgrasya sa ginamaniho nga motorsiklo. Nagwa sa investigasyon sa otoridad nga nagbungguanay ang motorsiklo kag tricycle sa Candelaria, New Washington, Aklan kagabi. Wala matabangan si Rinaldo samtang na ospital ang tricycle driver nga si Patrick Henry Iyo sang Hugas, New Washington. Wasak ang naunahan nga bahin sang delivery van nga ni matapos makabunggo sa nakapark nga tricycle sa barangay Poblasyon Hamtik, Antique. Base sa investigasyon sang Hamtik Police, madasig ang dalagan sang delivery van nga ginamaniho ni Gerald Balese, 32 anyos. Nadulaan ini sang kontrol sa manibela kag nagbunggo sa tricycle sa pihak nga lane. Nakaangkon sa mga minor nga pila sa lawas ang driver sang tricycle subong man ang minor de edad nga pasahero. Ginbuligan naman sang MDRRMO Hamtik nga makuha ang pahinanti sang van matapos maipit sa iya pulungkuan. Suno sa Hamtik Police na sitol na sa magtimbang nga grupo ang natabo. Pilason ang driver kag angkal sini sa maglapaw sa gutter ang ilang motorsiklo sa syudad sang Sipalay, Negros Occidental. Ginkilala ang driver sa motorsiklo nga si Adrian Boroquinia kag ang angka sini nga si Carlo Diretso nga yara sa karon sa kritikal nga kondisyon. Papaulit na kuntani ang duha sa natabo ang aksidente pasado alas 6 sang gabi. Magluwas nga lunsay nakainom, ginalantaw man nga madanlog ang dalan tugas ang pag-ulan-ulan nga nangin kausa sang aksidente.